Nagahanda na ang malapit 3,000 ka mga pampublikong eskwelahan sa Western Visayas para sa pagbukas sa klase para sa school year 2026 to 2027. Umpisa buwas Hunyo 8. Sa interview ng Bombo Radio kay Mr. Hernanes Cullar Jr., ang Public Affairs and Information Officer sa Department of Education Region 6. Iagin pahayag nga sa preliminary enrollment database ang talatapan. Yara na sa mas sobra 717,400 ka-learners ang naka-enroll para sa bagong school year. Bilang kabahin sang pagpanghanda, ginupdan sa mga ginikanan, stakeholders, mga estudyante, volunteers, kag iban pa ang tuigan nga brigada eskwela. Mag-transition naman subong nga mga eskwelahan sa 3-term academic calendar. Ining rason kon nga agin kompleto man sa regional office ang serye sa mga orientation para sa mga manunudlo, school heads kag division personnel agud masiguro nga matalunsay ang implementasyon sang revised school calendar. Ginako sang talatapan nga wala man nakaluwas ang Western Visayas sa kakulangan sang classrooms nga isa naman ka nationwide concern. Sa rehiyon 6 ginabanta 5,000 kahulot klasihan ang kulang. Sa piyak sini ginapasiguro sang Department of Education sa mga eskulyar nga hindi sini mapauntat ang pagtuon sa mga kabataan. Batunon sa gihapon ang learners nga late enrollees sa Lunes bisan pa nagtakop na ang enrollment o enrollment period sa mga eskwelahan. Systems go na no aton sini nga mga pampubliko sini nga eskwelahan for the opening of school year 2026 2027 this coming Monday no June 8 2026. So that's around 2,841 sa mga public schools no sa Bugo sini nga region. So this is it no, naplanuhan na siya, nabudgetan naman na siya. So ready na ang atong mga learning resources. In terms of our classrooms, though it's not only limited here no sa Region 6 but it's a nationwide concern nga mayara no sang kakulangan gid sa classrooms kita diri around 5,000 no sa Bugo sini nga region. Nevertheless, wala kita yan nagauntat no sa pag-report sini kag pag-follow up no sa central office kay this is already indicated man sa master plan ng aton sini nga mga regional engineers nati amo nang ginanglano nato no nga number of classrooms diri